sa ginsuguran ng plano sa Ginoo nga kun ang tao magsako na saya tag sa kagaling nga kinahanglan siya sang pahuway agud nga iya matalupangdan ang presensya sa Ginoo kag mangin iya tubtub sa katapusan. Ang pagtuon subong, ang semanal nga paghusisa, pag-review o kon pagtuon, pagtalakay, pagbusisi sang leksyon sa eskwela sabatika nga giniginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Negros, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masunson nga host. Kag sa siningation, may-ari ako nga bisita for the first time. Una pagid niya ni nga pakigupod sa aton. Kag siya solo nga akon guest sa sininaton nga pagtuon. Ako ni introduce sa inyo wala sang iban si Sir Karim Guadalupe. Siya graduate o kon graduating sa Bachelor of Science in Elementary Education, major in English, diri sa CPAC Makauturan. Natapos na niyang iyang mga requirements galing ang ilang graduation this coming July pa. Gani, akong gina-welcome originally si Sir Karim from Tapi, Kabangkalan City, Negros Occidental. Diri siya nag-star sa CPAC tungod sa iyang pag-eskwela. Sir Karim, mayong adlaw sa inyo. Mayong aga, mayong adlaw sa imong pastor, no? Sa aton nga tiga palamati kag sa mga watchers, maayong adlaw sa inyo nga tanan. Kabay nga ang Dios magapakamaayo sa inyo nga magahatag sing abri nga hunahuna kag abri nga tagipusoon sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kag kabay ini hatag sang realization sa aton nga leksyon sa batika sa sining adlaw. Pastor maayong Yes, thank you Sir Karim. Dako sa aton nga task. Dako sa aton nga challenge, duwa lang kita mag-discuss. But we have prayed for the Holy Spirit. And I know Sir Karim, God will bless us as we exchange ideas. And aton masaysay sa mga uhaw sang pagtuon sang aton nga leksyon. Sir Karim, ari na kita sa aton unang nga leksyon sa unang Sabado sining third quarter. Okay? Kag una ini nga leksyon. Ang aton leksyon, mga kauturan, sa sining nga quarter, rest in Christ. That's the theme from lesson 1 to lesson 13 up to September, last of week of September. And karon mga kauturan, ang first lesson naton, living in a 24/7 society. So si Sir Karim kag ako mga kauturan, maga-discuss sa inyo ano ang kahulugan sining living in a 24/7 society. Apang sa hindi pa, ako na i-shout out ang aton mga kauturan, si Mr. Ricardo and Miriam Istores dira sa 1,000 Missionary Movement sa Silang Cavite. Ang aton mga kauturan dira sa Dapdap SDA Church sa Dapdap Tangalan, Aklan, ang mga Valencia family, ang mga Pitero families, kagiban pa nga mga pamilya dira sa iglesia sa Dapdap. Akon ginapasalamatan sa sining quarter ang aton mga media ministry sponsors. Ang mag-asawa Johan and Myla Susana,
ang mag-asawa Jet and Susan Caro, ang mga mag-ulutod Marlene, Jonathan and Annelie Trino, ang mga mag-asawa Mark and Merel Mendoza, ang mag-asawa Mr. and Mrs. Alvin Estrada dira sa Tacloban, Leyte, ang mga mag-ulutod Gina, Sheila and Alex Fidero, ang mag-asawa Pastor Cleto and Dr. Priscilla Refendor, Dr. J.C. Aragon and Mrs. Donna Aragon, kagiban pa naton nga mga sponsors. Mga kauturan, hindi kay tamalipat. Ara kita sa Radyo Bandera every Friday evening. Mabatian nina sa Bilog ng Negros kag sa Isla Sang Panay. Aton nga bag-o nga time slot alas 8:30 tubtob alas 9:10 kada Biyernes sang gabi. Mabatian man kita sa radyo natin Hinubaan, radyo natin Kulasi, Antique. Mabatian man kita mga kauturan sa Hope Radio sa General Santos every Sabbath morning. Mabatian man kita sa Homeline Radio sa Salcido, Samar. Kagaiban pa nga mga nag-hook up sining aton programa. Mga kauturan, kung wala pa kamo nakasubscribe sa aton nga pagtuon subong, ara kita sa YouTube, mga kauturan, ang aton account, dumduman nyo, CPAC Sabbath School Lesson. Inyo lang na i-type sa search, mga kauturan, CPAC Sabbath School Lesson. Kag masubscribe ka mo dira. And every week, magagwa na mga kauturan sa inyo. Kabay pa nga ang Diyos, magapakamayos sa aton tanan. Sa hindi pa si Sir Karim, magabasa sa aton sadsaran nga teksto. Akon kamo pangabayon sa pagduko sa inyong mga ulo. Sa sining at iyon, Ginoo, ari kami nagapasalamat sa imo. Pangabay sang balaan nga Espiritu, nga magaupod sa amon. Magadiyon sa amon mga tagipusoon sa pagtuon sa sini nga leksyon. Kabay pa nga hindi ikaw magtagodili sa amon. Opdi kami Ginoo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Sir Karim, ang aton sadsaran nga teksto. So ang aton nga memory text no sa aton nga lesson sa sining adlaw ari makita sa Salmo 84 versikulo 2 nagahambal diri ang akon kalag ginahidlaw huo ginapunaw tungod sa mga luwag sang Ginoo ang akon tagipusoon kag ang akon unod nagahugway sa Dios nga buhi. Amen. Salamat Sir Karim sa imong pagbasa sa sadsaran natin ng teksto. Mga kauturan, as what I have said, nga atong leksyon sa sining quarter, sa sining trimester, ang theme is rest in Christ, ang pagpahuway kay Kristo. We will be discussing, mga kauturan, what is rest. Kagini ang amon himo ni Sir Karim is just the introduction. I promise, mga kauturan, nga sa sunod ng mga atong nga leksyon, I will be inviting sa aton mga batikan nga mga pastor, sa aton batikan nga mga manunod diri sa CPAC to discuss further sang meaning sang rest. Mga kauturan, may verb ina ang rest, action word, kag may noun. Mga kauturan sa Ilonggo, pahuway, pagpahuway, inog pahuway, may pagpahuway, magpahuway, kag iban pa nga mga klase sang pahuway. It is all about verb, action. Si Sir Karim, major English, bala niya na ano ang verb, ano ang noun. Kay mga kauturan, ini ang word nga rest kadalong. And we will know further about that. Yes, Sir Karim, ang kabuhi sang tao, karon nga mga panahon, this modern society is always a life of rush. Pirmi lang gadali, busy, nagalabot, pursuing something that they could not even understand what's that. Yeah. And then, ang ideya pagid of about the
sang kanta nga Chasing Pretty Rainbow. Imo lagson ang rainbow, malabot mong bala ang rainbow. Yes, and that's the life, mga kauturan. So, ang aton nga leksyon is trying to emphasize nga we should have to take some rest. Yes, Sir Karen, you have something to say. Actually, kung makita naton sa aton nga generation subong no, especially sa ginambal nimo pastor sa introduction pa lang naton, it talks about sa aton nga generation gid subong. Kung makita naton pastor, ang yawa nagapaningkamot gid nga ibisi ang tawo. No, isa sa mga rason sina parang malikawan sing tawo nga hunahunaon bala ang Dios nga buhi nga amo siya nagtuga sa tanan nga buta nga makita naton diri sa kalibutan. So ang yawa nagapangita gid pa maagi nga ibisiya ang hunahuna sa mga katawhan gaan niya sing ambisyon nga mangin manggaranon magapaningkamot para nga maangkon ang mga butang nga gusto nila iangkonon diri sa kalibutan without knowing nga may ara gali iya ang Dios nagset aside gali iya ang Dios ang isa ka adlaw ya nga mas special nga sa sinagid nga adlaw madumduman naton ang Ginoo. Yeah. So amo na nga ang yawa gid ya gina inject ya gid sa mind sang tao nga kinahanglan mo magpangabudlay para malabot mong handom mo sa imong kabuhi. Yeah. So amo na siya ang rason gid nga ang yawa nagapaningkamot sa sining. Kanami Sir Karim sa imong nga punto nga ang kaaway amo ang naga-inject. Amo ang nagapadasig sa tao nga maglabot sang ilang mga handom sa kabuhi. Nga maglabaw pagani sa iban kung gusto pa. Okay. To the extent nga malipatan na nila ang prinsipyo sang pagpahuway. Bisan gani ang makina Sir Karen, kinanglan mo gid pahuwayan. Nga sa bagay wala na ya kabuhi. Tagaan mo lang na ya gasolina, krudo, maandar na ya. But kung imo na pandaron gidya throughout dali nga maguba, how much more kita nga may ara kita nga mga organs that needs to be rested. Okay. So, amo na. Mga kauturan, ang aton nga semana sa sini nga semana, ang aton leksyon. May mga question diri nga kami ni Sir Karen magatilaw sa pagsabat sini mga kauturan. Ang number one, how do we find rest in this amidst the hustle and bustles of life today in this modern 24/7 society? Another question, why God created a rest day? Nga ang Ginoo pod sa pagpanuga naghatag sang adlaw nga inugpahuway, mga kauturan. And then what is meant by running empty? Ano ang kahulugan sining gadalagan kang daw wala bala sing unod? And then what is rest? The meaning of rest. Nevertheless, madabalan pa ginaton sa uli, but at least for the introduction, we will give you a little meaning of the word rest. Inog pahuway, both in the Old and the New Testament. And who is considered as restless wanderer. Ini ang naga-wander nga daw wala sing pahuway. Okay. Sir Karim, ari kita sa Sunday nga leksyon. Worn and weary. Sa Ilonggo pa, lapyo kag kapoy. Yes. Can you give a little insight of what is this lesson all about? So, ini siya nga subtopic kumbaga sa atong nga lesson no. Ini siya nagapatuhoy bala sa sitwasyon bala sing taho nga wala kapahuyan, ang kapahuwayan bala pastor. Ini bala mga taho bala nga nasako sang sagi pangita sing kinawad-on bala sang ila nga pamilya, sang ila kaugalingon. Bala malipatan nato ng essence bala sang pagpahuway bala. Amo na nga ang nakita ko diri pastor. Ang nakita ko diri pastor nga ang Ginoo nag-set aside sing inugpahuway sa aton bala. It is because nga ang Ginoo ay nakabalo gidya nga ang physical nato nya kinahanglan gidya sing pagpahuway pastor mo. Amo ginaya ang pinakapunto gid kag we are ang ini siyang mga organs bala sa aton pastor biskan pa ganing mental naton gani kinahanglan sing pagpahuway. Amo ni nga gin-create kita sang Ginoo ya na program kita ya nga kinahanglan sing pagpahuway pastor. Kanami Sir Karen, dugangan ako na imong punto. Kanami isinang punto nga God provided. Okay.
something for us. Kay man during creation, at least makotarang kabalo kita. Nga ang pagpanuga sa Ginoo gintugay ang butang. Ang kinahanglanon sang iya gintuga a day before. Pananglitan gintugay ang pispis. Oo, sa wala pa ang pispis na tuga, may ara na nga mga kalanon ang pispis a day before. Gintugay ang mga isda, ginbutangan niya na daan dagat. Kay wala ya gintuga ang isda. Oh, kay wala sang dagat. Gintugay ang tao. Okay. Pero ang kinahanglanon sang tao, natugay na sa 5 ka adlaw. Okay. Now, kabalo ang Ginoo. No. Nga ang tao kinahanglan pahuway. That's why gin-include ya ang rest, ang pagpahuway sa 7 ka adlaw nga pagpanuga. On the 7th day. Natugay ang tao sa 6th day. On the 7th, God know that man that He created needs rest. That's why He rested on the Sabbath. And then He hallowed and sanctified the 7th day. Sabbath. Yes, Pastor. Isa pa, Pastor, no? Nakita man sa Ginoo nga may ara man kitiya sa mga personal cares, bala mga personal nga mga kinahanglanon sa aton nga kabuhi, bala. Amo na nga hindi man pwede nga sa bugos naton nga kabuhi nang puros na lang kita bala rest bala. Amo na nga ang Ginoo nagtigana gid sing 6 ka adlaw nga pagpangabudlay para ina saya nga masuportahan mo man ang makinahanglanon nimo sa imong personal nga kabuhi. Pero ang Ginoo ya nag-set aside giya sang 1 ka adlaw ya nga ini siya hindi na ya para sa personal cares nimo kundi personal na niya nga relasyon mo sa Ginoo. Kumbaga, Pastor, amo niho ang Ginoo bala before pa kita nangin para sinasa akong pastor before pa ko yan nangin isa ka Adventista pastor. Yes. Ang Ginoo nangaluyag sa akon pinagi sa balaan nga espiritu. So ang akon ginbaton ko si Kristo bilang personal nakon nga manluluwas. So para nga magnami ang relasyon namon sa Ginoo, ang Ginoo nag-set aside sing date time. Date time na kung sa diindra kamuya magapakig-ugyon nga duwa inyo lang na nga duwa hindi kamuya maghimo sing ibanda nga mga monkey business kumbaga nga maga distract bala magapahalin sa inyo relasyon sa isa kag isa. Amen. Kanami Sir Karen. Nga Ginoo has a plan. Okay. Ang isa pa gid ka intention sa Ginoo Sir Karen sa paghatag sang day of rest, the 7th day. Mga kauturan nga ang gusto sang Ginoo nga kayang tao gintugay as a social being. Okay? Ang mga animals wala gahambal. Okay, they have just their own language. But ang manya ang tao sa dan kag sa iba nga pagtugas sang Ginoo sa ila dito sa garden sang Ginoo was gifted the gift of speech, was gifted the gift of love. Na ang isa pa gid nga gusto sa Ginoo nga ining adlaw nga nagpaway is a day of celebration. The rest is a gift. Dulot nga sing Ginoo ang pagpahuway dulot na siya. Na that during that rest day there should be fellowship among His created being. Aside from celebrating with God sa kanami sa mga pagpanuga, pasalamat sa bilog nga simana. Ang adlaw gali nga nagpaway, a day of rest, is a day in which we should be with God. Kaya Sir Karen, busy kita 24 mo. Oo, 24/6. I hope nga sa ikapitong adlaw, we will spend as what you have said. Spend each time together, quality time and quality time with God. Yes, ari kita Sir Karim sa Monday, running empty. Can you give a little background on this? Ini siya, Pastor, ang running on empty, bala. Ini siya na hanungod, ini sa story ni Baruk. Ini siya si Baruk nga ini ng kumbaga iskriba, magambal kita gani nga iskriba, sekretary, bala. Sekretary ni Jeremiah.
So, ini si Jeremiah ini, we know that Jeremiah is a lamented prophet. That is Yeah. because nga ini saya nga pastor gidamo, ini saya nga prophet damo saya sing mga struggle nga na angkon sang iya nga ministry. It happens pagani nga while nagapamulong siya sang pulong sa Ginoo sa atubangan gid ni King Joachim. Ginkuha ni Joachim ang iya nga scroll gingisi kag ginsunog. That's how prejudiced the Israel, no? So tungod sa pagka-prejudice nila, hindi sila gusto mamati isang pulong sa Dios, no? Hindi lang amo sila kundi nagrebuildi pag sila sa Ginoo, pastor. So amo na nga ginalaw sang Ginoo nga pabayaan sila. Ginalaw sang Ginoo nga hindi sila pagprotektahan, amo na nga iban sa ila gusto tani nila bala nga maprotektahan ang ila kaugalingon sa iban nga mga nasyon bala nga nagakanker sila. But then anong mahimo nila why sila sing protection na pastor? Yeah. Kanami, Sir Karim, ang punto din makonturan sa running on empty, may mga panahon nga kita nagadalagan nga daw wala unod. Because nagpalayo kita sa Ginoo. So gadalagan kita wala Ginoo. And then amo na bala sa bata, ang bata magpalayo, okay? Sige, da ka man gid makadto pag gusto ka da. So ang ginikanan daw wala na protection kay naglakat na ang bata. Daw mo nang natabo sa Israel mga kauturan. Kagbisan pa sa aton subong. Nga when we run away from God, we will become empty. Wala na kita protection. Amo ning natabo sa Israel. That's why si Nabucodonosor nagkungkir. This is during the time. Kaya ginprophesy na ni Jeremiah nga ginsulat ni Baruch nga maabot ang panahon nga sila hindi na protektahan sa Ginoo. So si Baruch nang sinabi, ate ano na lang matabo sa aton sini. But God answered Baruch's question nga kung ikaw malagyo, you will be protected. Pero kung dira ka magpabilin in which Jerusalem is now empty, desolate, wala na ang protection sa Ginoo, you will be conquered. Sir Karim, way nakita panahon din. Ari sa aton nga Tuesday, kag sa aton nga Wednesday, ang meaning sang rest sa Old Testament and then the New Testament. Ang creation, during the creation, ini-explicar naton sa sunod nga mga sinimana, but yet for the purpose of introducing ang rest nga word mga kauturan is a verb sa una nga paggamit sa Biblia. The first time the word rest was used was in Genesis chapter 2 verses 2 and 3. And then sa Hebrew mga kauturan, that is Shabbat. Okay. A verb. Okay. Ang verb na is an action word. An action word. Meaning to cease to work. Okay, to rest, to take a holiday, so on and on. It's an action word. That Shabbat is an action word. Pero mga kauturan, ang word na Sabbath now is a noun. Yes, Sir Karim. So actually pastor no biskan ang rest ang original translation nya gid man iya sang una pa sa before ya ang Ginoo nag-create bala sing kalibutan sang tanan nga butang diri nga makita naton sa kalibutan diri in which in the seventh day nag-rest siya. Ang word nga rest nga na kung i-translate ina sa Hebrew that is Shabbat mong verb na siya pastor mong di ba? In other words ang Ginoo nag-Shabbat or in other words nag-rest siya. Pero sa ato naman yang term which is Sabbath, it's already a noun. But then ang kwan bala ang meaning bala pastor, it's still there bala ang word nga rest o pagpahuway bala ang essence na ara man niya Japon pastor. No, it doesn't there is no kwan man wala man sang diferensya pag nagamit kita nga word Sabbath or nagamit kita nga word Shabbat kay ang essence kag ang implications sang word nga rest ara ya Japon. Yes, ara Japon. Either kita nagpahuway o kung ang rest na noun adlaw nga nagpahuway. Kung sa Ilonggo pa sang Sabado nagpanabado sila. Okay? So sang Sabado that is noun, nagpanabado sila, nagrest sila. Yeah. Ang ikadwa mga meaning mga kauturan sa Shabbat sa Hebrew is shakat.
Be at rest, be at peace. Okay? Be quiet. Ang isa pagid sini nga kanami nga implication nga ang mga Hudiyo kag mga Israelino nakahangop gid nga after sa gera may rest, may pahuway. And that's the meaning of Shakat. Okay? After war, there is rest. There is peace. Yeah. Madamo pa ni mga kauturan na pangatong time, hindi na kita mag-ano ni. And then, ari pa di Sir Karim ang isang raga sa Hebrew, causative form, that is cause and effect. Okay? Nga, kung ikaw mag-ano ni, kung ikaw ara sa kaulipnan, wala ka sang kapahwayan. Can you explain a little bit about that? Nga kung ara ka sa kahulipnan, of course, wala ka kapahwayan. And that's the meaning. Yeah. Tungod sa imong pagbinutig, ang ideya pagid sa Ilonggo, nga cause and effect nimo, ang syakat, ang saga, nga wala ka kapahwayan, hindi walay kalinungan, tungod kay nagbinutig ka. Tungod sa imo pagbinutig, wala ka kalinungan. You are not rested. You are not rest. Yes. Actually, Pastor, ang rest be is not just only intended for physical, Pastor. Yes. It talks about ang aton nga mental man bala, Pastor. Yeah. Amo na kisa ang mga tao balang dishonest, ang mga tao balang nakahimo sing crime bala kisa maglakat na sila doon na kulbaan na sila, nagabalikin sila basi kung may ara na nagaho. So amo na kisa, Pastor, ginahatagan kita sing council sang Ginoo balang ang pagkeep sing Sabat tani nagakuan man bala nagaugyon man sa imo nga hunahuna nga waay ka may nahimo nga lain bala sa atubangan sa Ginoo. Yes, and ngarang naga-rest ka bala nga peace bala, may peace of mind ka bala, may peace of mind ka. So amo na ang kauturan kanami isang explanation ni Sir Karim. Amo na ang meaning sang saga. Peace of mind. Okay. Kag mayari man di sa cab to lie down. Ara na makuha naton sa Psalms 23, the Lord is my shepherd. He maketh me to lie down. That's as well as rest. Nga kunara kita sa Ginoo, kanami isang bar. Pero kung way Ginoo daw, Baka mo sang daw amo na. And then si Samuel Bakyuki, mga kauturan, isa sa aton mga scholars. May libro siya nga gintitle Divine Rest for Human Restlessness. May 7 siya ka klase sang rest nga gin-introduce sa sina nga libro. Ang isa sina physical rest, okay, emotional rest, educational rest, okay. Isa pa gid rest for social barrier. Nga sa adlaw nga may ara distinction, may manager, may boss, may olipon, may janitor. But during the Sabbath, everybody is equal. So that is rest for social barrier. Okay, kagiban pa. And then another pahuway mga kauturan, ang aton bala nga mga hinigog mga magtulog na mapatay amo man na isa man na nga they are rested. Sa New Testament mga kauturan, I promise nga akong dalon diri si Pastor Duroy ang aton nga professor sa New Testament sa pag-explicar sa sini nga mga sasunod nga Sabado. Okay? Ano Pao? Yes. Come unto me. Matthew 11, Jesus said, come, those of you have worry and burden, come. And then, hisikazo. Yes, what is hisikazo? And then katapao, yes, the 7th day rested. So forth and on. And then, si Jesus sa Marcos, 6:31, nagsiling sa disciples sa wala pa sila nagpanghatag sang mga sa 5,000 sang tinapay kag 2 ka isda. Siling ni Jesus mga disciples, kapoy kita tanan, abi kadto kita kag magpahuway. We will explain further about this mga kauturan. Ari kita sa aton nga last punto. Sir Karen, restless wanderer. Anong imo na talupanggan? Diri sa sininga story, sa sininga lesson, Pastor, nakuha ko diri bala ang story ni Cain. Cain. No, Cain ato balang naghalad-halad bala sila, Pastor, si Cain kag si Abel.
Isa man sa mga rason kung nga ang wala gin respect ang word na ginagamit sa Ginoo, wala gin respect sa Ginoo ang offering ni Cain. That is because nga ang requirements bala sa paghalad wa aya na meet. Kay ti ambal sa Biblia, pastor, nga without the shedding of the blood, there is no remission of sin. So kinahanglan kung maghalad ka sa tubangan sa Ginoo, dapat ya may dugo gid ya, pastor. Kag isa man sina pastor, kay hindi pa gid ya best fruit, best mga vegetables o whatsoever to ang ginbring iya, pastor. Iba siguro to mga rotten patuguro ang pinanghatag ito sa Ginoo, ginhalad ya sa Ginoo. That's the reason why nga wala balaya, pastor, gin respect sa Ginoo ang iyang halad bala, pastor. Amo to nga daw na disappoint saya sa Ginoo, pastor. Kanami mga kauturan sa explanation ni Sir Karim. Nga even though Sir Karim, let's say nga si Cain naghatag sang the best. Okay, let's take for granted. Nga naghatag siya despite ang ano ang imo nga best nga ihatag, mga kauturan, kung hindi prescribe sa Ginoo. Still ang Ginoo wala respeto. Hindi batunon sa Ginoo. Okay, the best nimo is 1 million nimo. Pero ina nga 1 million kinuha mo na sa iban, kinawatan mo na. Despite how much you have given, that is not pleasing. Amo na sa parabol to sang balo ngang magrano naghatag sang pilinalagting nga damo-damo nga coins, ang balo ya ang iya ginatag 10 centavos lang. But yet ginbaton sa Ginoo ang iya sang balo, because that is his best. Okay, kag pleasing. On the other side, si Cain, mga kauturan, ang aton leksyon, ang Genesis naghambal nga Genesis 4 nga God respected sang offering ni Abel. Yeah, because pleasing. Anong pleasing sa Ilonggo? Kalamutan sa tubangan sa Ginoo. So, with the idea nga ang Ginoo nalipay, so God look closely on sa kay Abel. Sa aton pag ginuupdan sa Ginoo si Abel. Nga sa iya pagpanglakatan ginuupdan sa Ginoo. Amo man na sa aton mga kauturan nga kung ang aton mga offering hindi kalamutan sa Ginoo, siguro may panahon nga ang Ginoo hindi magupod sa aton. Pero kung ginahimo ta ang kabubuton sa Ginoo, ginahimo ta ang kabubuton nga madawat, mabaton sa langit kag pleasing in the eyes of men, God is watching us. Sir Karim, mo ay nakita pa na. Last word ni mo, Sir Karim. I'd like to add lang, pastor, Yes, dito sa isa man sa mga rason kung nga ang Ginoo why gina-accept bala, why naga-respect sa Ginoo, why naga-respect ang Ginoo sa mga offerings man bala. Dito man especially sa kay Cain, it's because of the attitude bala, ang attitude nga ginpakita, ang karakter nga ginpakita bala ni Cain bala while nag-offer siya. May gossip sa mo, nagamurmur pa saya. Unlike sa kay Abel nga while he offers the lamb bala nga pinakatambok ya, may ara saya sing contrite heart kag humbleness bala while nagahatag sa sing offering sa Ginoo. So ini siya isa kalaygay sa ato nga kung anong ginahatag naton, hindi kita ya magpataas sa atong kaugalingon, hindi kita ya mag-boast nga may ihatag kita nga amo sina nga manggad. Dapat ya ang paghinulsol, ang contrite heart, ang paghambol sang atong tagipusoon niya, dapat ya ara while nagahatag kita sing offering sa Ginoo. Yeah, and that we can receive rest. Yeah. Yes. Nga, May bisan kalinong. gamay lang ato nga kuan, pero adlaw nga paghatag naton, Sir Karen. Daw ka-peaceful, daw katawhay sa aton nga pangunaw na sa sinang adlaw. And then the whole week, daw kalikaya sa aton. Pero bisan pila ka milyon ang atong ginkuha ginhatag. Pero daw galangot. Kawatan. Tapos daw galangot pagit. Galangot pagit mo. Bilog na si mana, you are affected. You are not rested. Mga kauturan, kabay pa nga Ginoo, nagpakamayo sa aton. Ang pagpahuway, mga kauturan, is not only physical, but even emotional, psychological. Nga kung kita matinumanon dira sa Ginoo, ang Ginoo maghatag sa aton sang katawhay sang aton pangunahuna, nga kanami sang aton nga pagsinarayo, because God has provided it for us even at creation week. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton. Akon pangabayon si Sir Karim sa pagduko sa aton mga ulo sa pagpangamuyo.
Mga muyo kita. O Ginoong Dios nga mahigugmaon, salamat sa siningation nga ginhatag mo sa amon sa pagtuon sang pulong nimo nga maghatag sa amon o Ginoong Dios sang pagrealisar sa paghatag sig importansya sa adlaw nga inyong pahuway kag sa pagpahuway dira sa imo Ginoong Dios. Ikaw nagpromisa sa amon nga kung kami ginakapoy magakadto kami dira sa imo nga kung sa diin makaangkon kami sing kapahuwayan sa amon nga kalag. O Ginoong Dios, ginaangkon namon ang promisa nimo sa matag-isa sa amon sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.